komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. Las 6:08 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tangkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. Oras ginadulong sa inyo sang Doc Alternatibo. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita! Una sa aksyon! Mayong gabi, syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Martes, Mayo 26, tuig 2020. Makitan kita live sa amon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pag sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Negosyante sang baboy patay matapos gintiro sa may syudad sa Bacolod kainas ang hapon. Partial lifting sa liquor ban sa Bacolod ginpatuman. Sa balita national, DOH ginpahayag nga tanan nga rehiyon sa Pilipinas mayara na sang laboratorio sa COVID-19 testing magluwas lamang sa BARMM. DILG ginpanginwala ang report nga wala sa proper coordination ang pagpapuli sa mga OFW sa ilatag sa kaprobinsya. Pag sa atong balita international, WHO ipaunta temporaryo ang trial sa hydroxychloroquine bilang bulong sa COVID-19. Sa sports balita, anay PBA legend suportado ang karon nga sistema sang Gilas Pilipinas. Kag sa aton balita entertainment, Kim Chu ginbalikan ang eksperyensya tungod sa nag-viral nga bawal lumabas niya nga statement. Una sa balita! Una sa aksyon! Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan,
ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Lasay sa 14 Aksyon Radio Philippine Standard Time, kagaron sa detalye na sang balita lokal. Patay ang negosyante sang baboy matapos gintiro sang motorcycle riding in tandem suspect sa may dala na Raneta sa may tubangan sang Fiesta Home. Sakop sang barangay Sumag, syudad sa Bacolod, pasado launa kinasang hapon, Mayo 26. Ginkilalang biktima kay Randolph Domingo, 38 anyos, kag residente sang Puro Kaingin, barangay Singkang Airport diri sa may Bacolod City. Ginpahayag ni Police Station 9 Commander Lieutenant Jonito Pastrana halin sa pagbakal sang baboy sa banwasang kawayan ng biktima. Pagpagabot sa lugar, nagpanao gini siya sa lakyan na good kuntani nga magpangihi. Apang sa nagbalik na si Domingo, hinali na lang ini nga ginipingan sa mga suspect kag ginlathang. Sang makapila ka beses sa inisyang impormasyon ni Pastrana, 5 kalupok ang nabatian sang mga saksi. Suno sa hepe nga base siya paglantaw planadong pagpatay matapos nga sa ulo ang kalabanan nga igo sang biktima base sa nakitaan nga aktual sang kapulisan. Sa karon nagbatigayon sang hot pursuit operation ang kapulisan batok sa mga suspect nga nakitaan nagbiyahe pa norte nga direksyon. Nakitaan nga magluwas sa motosiklo, mayarapas sang salakyan nga gingamit ang mga suspect apang wala mahibaluan kung pilang sakay bangod tinted ang gingamit ng isa ka getaway vehicle. Duha ka maanggulo sa karon ang ginatutukan sa investigasyon. Una, ang negosyo, kag ikadua, ang illegal nga droga matapos nga ang biktima ang nadakpan sa kaso nga illegal drugs sa barangay Banago, duha ka tuig ang nakaligad. Nangumpras ang baboy, duwanin sa kasalakyan ng munang biyos, pasok na kasunod pakit nga el pagkargas sa baboy. Okay, so information sa wife, nagdulog eh, nalaog, o pabalik na, amo na may nagdulog sa yakas na gintira siya. Gintiro lang sa dulog. So may possibility, ang suspect nagasunod na daan, nag-face. Dapat yan si Lieutenant Junito Pastrana ng hepe sang Police Station number 9. Ginpahanugutan na ni Bacolod City Mayor Evilio Leonardia ang partial lifting sa ginapatuman nga liquor ban sa syudad kag ginapasugta naman nga makainom ang apang dapat yara lamang sa sulod sang balay. Sa Executive Order number 37 series of 2020, mahimo na nga makabakal sa makaulubong nga ilimnon kang isang wine, beer kag iban pa nga mga alcoholic drinks ang Bacolod noon. Apang ang pagbakal mahimo lamang pasugtan umpisa alas 12 sang udto tubtob las 6 sang gabi kag dapat magasunod sa social distancing kay iban pa nga mga mandatory health protocols. Dugang pa ginadumili ang pag-inom sa restaurants, bars, convenience stores kag sari-sari store. Sinuman nga madakpan magapangatubang sang kaso kangay sa pagpasaka sang kaso kriminal sa paglapas sa Republic Act number 11332 ukon ang mandatory reporting
of Notifiable Diseases and Health Events of Public Health Concern Act kag ang posible revocation sa business permit sa establishmento. Ang EO nag-epekto umpisa Mayo 25, 2020. Samtang formal na ginapasakaan sang reklamo ang apat ka mga opisyal sang Barangay 19 angon sa panagtaganay sang ayuda sa idalom sang Social Amelioration Program o KONSAP. Sunod sa tapkamuno sang CIDG Bacolod nga si Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano, ang mga ginpasakaan sang reklamo amo sanday punong Barangay Kim Peramo, Barangay Secretary Jo Marie Cordeta, Barangay Treasurer Raiza Fronda, hagang Barangay Health Worker nga si Jean Doromala. Palayag ni Gocotano, nagpadulong kag nagpabulig sila hensya matag reklamo bangod ginaligar nga may tagtatlo ka mga benepisyaryo nga nahatagan sa isa ka balay. Suno kay Gocotano, may tatlo ka mga persona nga hindi residente sa Barangay 19 kag ang iban ang may negosyo ang nalakip man sa listahan. Sa ebidensya nga nakuha sang CIDG Bacolod, ang duha ka benepisyaryo nga nakakuha sang 6,000 pesos nga ayuda, ang residente sang Barangay Mandalagan kag ang isa ang residente sang Barangay Kabuga, Lunsay Hindi Botante kag residente sang nasambit nga barangay. Ang mga tagreklamo amo sanday Rosalie Torbina, Army Joy Limson, Jomi Limson, Wellen Marie Rosales, Angelita de Venegracia, Benji Bernasol, Renato Sendico, Irish Christy Dimandar, Moreto Tipanaw, Arcele Ortiz, Valentino Ebon kag si Jovi Hofilenia. Ang Barangay 19 ang ikaduwa nga barangay sa Bacolod City nga napasakaan sang reklamo angot sa SAPA kag una na sadto ang Barangay Felisa. Ang ito namang isang barangay dito ngayon ay ang mga walk-in complainant nagreklamo dahil ang ganitong nangyari, may favoritism sila, tapos yung nagbigay na sila ng mga ayuda sa SAP, ang sinisiguro na binigyan ay yung mga pamilya nila. Example, sa isang bahay, may isang barangay official na binigyan yung sarili ng ina, sarili ng kapatid, at saka sarili ng bayaw. Nabatian si Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano ang pamuno sang CIDG Bacolod. Pagpaidalom sa 14 days quarantine ng mga overseas Filipino workers kag returning migrants nga mag-abot sa probinsya. Suri kay Governor Eugenio Aksyon, base sa mando sang gobyerno nasyonal, ang mga nagapapuli ang hindi na kinahanglan ipaidalom sa 14 ka adlaw nga quarantine. Bangod naka-quarantine na sila nagikan sa ilagin halinan apang suno kay Aksyon para sigurado pag-abot sa probinsya, ginadala sila sa processing facility kag ginakuhaan sang swab sample kag ini ang ginapadala sa Western Visayas Medical Center sa probinsya sang Iloilo nga kun sa diin matapos ang isa ka semana makuha na ang resulta kag kun magnegatibo sa piyak nga wala pa sila nakatapos sang 14 ka adlaw sa quarantine facility. Papulion na sa tagsa nila ka mga balay apang kun magpositibo naman ipabilin sa isolation facility. Naibaluan kahapon nga adlaw nag-abot ang 246 ka mga nagransi sa probinsya kag gindala sa Provincial Healing Center sa Banwa sang Ibing Magalona kag quarantine facility sa syudad sang Cadiz. Samtang sa iban nga balita lokal, ginapanginwala sang pamilyatan nga may koneksyon sa illegal nga droga ang pagpatay sa negosyante nga si Roland Tan na tinalikdan nga simana. Ang pamilyatan ang nagpagwa sang statement sa buong adlaw agud klaruhon ang mga malisyoso nga report angot sa biktima. Suno kay Mary Grace Tan, magulang sang biktima, sa piyak nga wala pa sila sang ideya sa motibo kag rason sa naglundad nga krimen, sigurado sila nga wala ini kang tanan sa illegal nga droga. Pagklaro man sang pamilya nga ang Crown agree ang sa kalihitimo nga negosyo nga ginumpisahan sang ila may sadtong 1965. Suno kay Mary Grace, wala sang kontra kung pamahog sa kabuhi nga nabato ng iya manghod antes sini nga ginpatay. Nagpangabayang pamilyatan sa publiko nga untatan ang pagpalaptas sang sala nga impormasyon na angot sa iya nga utod. Nagapangagambay man si Mary Grace sa katapos ang kapulisan nga usisaon kag himuon ang tanan agud matagan sang hustisya ang pagkapatay sang iya nga utod. We are in no way connected to illegal drugs, despite the malicious rumors being spread by people who wish us ill. As such, we do not have anything to hide. During this time, we are sincerely asking the public and to respect our period of mourning and to stop spreading. Nabatian si Mary Grace Tan ang magulang ni Roland Tan.
Gina-prepare sa karon sa syudad sa Bacolod ang mga pampubliko nga bulutuan nga magaserve nga quarantine center para sa mga returning nga OFW sa tion nga maubos na ang mga room sa mga accommodation establishment sa Bacolod. Suno kay Councilor Renisito Novero ang chairman sa Quarantine Center Action Team, ini kasunod niya ginapaabot ang gidatos pa ka mga OFW nga magapauli sa syudad subong nga semana bilang kabahin sang mass repatriation. Dugang pa ni Novero ang pag-usar ng public school para sa mga OFW sa natalakay na sa emergency meeting kaupod ni Mayor Evelio Naria sa Mayo 25 sa tion nga wala na sang available nga hotel, inns kag pension house. Ginpahayag man ni Novero nga isa man sa mga problema bangod ang probinsya ang nagapangita man sang hotel sa Bacolod para sa mga nag-rent sa OFW. Nagapangayo sang paghangop si Novero sa mga OFW kag sa ila pamilya sa tion nga gamiton ang mga public school bilang quarantine center. Suno kay Novero sa karon may available pa nga room sa mga hotel kag inns kag nagalaom nga hindi tuman kadamo ang OFW nga magabalik sa syudad. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 23 Aksyon Radio Philippine Standard Time ang detalye sa mga balita lokal ginadulong sa inyo sang DTX 500 sa imo pag-exercise indi gid magkalipat nga mag-detoxify o gali ang pag-inom sang DTX 500 bangod ang DTX 500 ang nagatino sa imo nga dugo nagasilhig sa mga impurities ug toxins sa imo ngatay ini man nagabulig panubo sa imo blood sugar bangod sa organic compounds nga vicin, charantin kag polypeptide gani sa may mga mataas nga kolesterol mataas nga blood sugar bangod sang diabetes mag DTX 500 capsule sa kada adlaw ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyong nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan na Facebook page. Amanigan ang ato ni kayong lawas, likawan ang balatian mag CL77. Paano may baluan kung peke ang CL77 nga imo na bakal ang iina suludlan 500 ml nga mineral water kag wala ginalibod. Ang original naman 375 ml plastic bottle, green sina ang taklob. Para pagid nga makasigurado kadto sa mga malapit nga butika o kon farmasya sa inyo lugar. Dahil aking CL77 laging panalo. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita national sa pagbalik sa Aksyon Balita Evening Edition. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ganyo ang makaksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon. Aksyon Radio!
nagpalain-lain na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Balita mula sa aksyon! Lasay sa 28 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, kagaron sa litali nasang balita nasyonal. Ginpahag ni Health Secretary Francisco Duque III nga mayara nasang laboratorio para sa COVID-19 testing ang tanan nga rehiyon sa Pilipinas magluwas na lamang sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o kon BARMM. Sa Senate hearing ginpahag ni Duque nga mayara sang 31 ka laboratorio sa Luzon, 6 sa Visayas, 5 sa Mindanao o kon may kabugusan nga 42. Suro kay Duque 34 ka mga laboratorio ang nagausar sang RT-PCR machine samtang may 8 naman ang nagausar sang Gene Expert Laboratory Equipment. Nagabulig sa karon ng DOH nga ma-credit ang laboratorio sa Cotabato Regional Medical Center sa BARMM. Ang BARMM ang may 11 ka mga COVID-19 cases. 7 diri ang naka-recover kag 4 naman ang napatay. Ginpanginwala sa Department of Interior and Local Government o DILG ang aligasyon nga wala sang proper coordination ng pagpapuli sa mga overseas Filipino workers sa ilatag sa kaprobinsya apang ginako nga limitado ang ginhatag nga oras sa mga local government unit o kon LGUs. Sunod kay DILG Undersecretary for Operations Epimaco Densing III, mayara sang 24 tubtob 48 oras nga preparasyon sa nagliligad ikumparar sa natabo kahapon kag sa subong. Dugang pa ni Densing nga ang local government officials ang nakibot sa ultimatum nga ginhatag na Presidente Rodrigo Duterte hangod sa pagpapuli sa mga OFW. Parayag man ni Densing nga tungod padali ay ang mass transport sa mga OFW, ginasaad sa bago nga protocol nga ang mga ngalan nga makasakay para makapauli ang mahibaluan pagaligad sang pila lamang ka oras. Sa dugang nga balita national, bus nga daw Merkules ginapaabot nga magdesisyon ang National IATF angon sa paghalog sa mga restriction sa Metro Manila kag iban pa nga lugar. Naging paidalam sa Modified Enhanced Community Quarantine nga magatapos na sa Mayo 31. Ang desisyon sang National IATF ang subject pa sa approval ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa televised briefing subong adlaw ginpahag ni Presidential Spokesman Haring Roque, importante nga matutukan ang doubling rate ang critical care capacity hagang sitwasyon sang ekonomiya. Sa karon ang syudad sang Cebu kag Mandaue ang duha ka mga lugar sa Pilipinas nga padayon nga ginapaidalom sa enhanced community quarantine. Ginaduso ni Senator Francis Tolentino ang pagtukod sang Distance Learning Department para sa tertiary level sa idalom sang Commission on Higher Education o CONCHED para sa unified nga approach sa modern education subong nga may pandemic. Nag-file si Tolentino sang Senate Bill No. 1459 nga nag-amyenda sa Republic Act 10650 ug ang Open Distance Learning Act nga tuyo nga magtukod sang Tertiary Online Learning and Distance Education Office sa idalom sang CHED. Suro kay Tolentino nga ang problema sa karon tungod kanya-kanya ang mga educational institutions sa implementasyon sang online learning apang kun mayara sang national framework ang CHED amo ang maghatag sa minimum requirements para sa curriculum kag i-oversee man ang quality control. Ang department pagatukuron sa bulig sang Department of Information and Communications Technology kag Department of Science and Technology. Una nga ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga hindi niya pagpasugtan nga magbukas ang klase tubtub wala pa sang vaccine para sa COVID-19.
Una sa balita, una sa aksyon. Kaya wala kang mga ka-aksyon, nga pinaka-importante, nga halungan gid nato ng aton ikaayong lawas. Agod manikawan, ang mga sakit, dapat epektibo man nga food supplement ang kinahanglan. Ginarekomendar ko sa inyo, Santon Plus Gold. Mas ginpanami kag mas ginpa-epektibo, magod bayara inisang extracted nga mangosteen, balunggay, amarguso, garlic kag spirulina. Ang Santon Plus Gold, epektibo nga magkabulig sa diabetes, mahigko dira nga dugo, hypertension, inflammation, bukol kag iban pa. Santon Plus Gold, mabakal sa mga butika. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sa Balita International, Sports kag Entertainment. Pagkatapos, gid lamang sini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus.
Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Sa aksyon! Sa atong balita international, temporaryo nga ginsuspend sa World Health Organization ang pagpatigayon sa trial sa hydroxychloroquine bilang bulog sa COVID-19. Ini matapos ang artikulo nga nagwa sa medical journal nga The Lancet nga nagasiling nga mahimo ini magadulot sa mataas nga mortality. Duha ka bulan ang nakaligad sa ginlunsar sa WHO kag partners ang solidarity trial sa bulong para i-testing ang kaepektibo kag safety sini. Mas sobra 400 ka mga hospital sa 35 ka pungsod ay nag-recruit sa mga pasyente. Gani sa karon, halos 3,500 ka pasyente na ang nagpasugot para mag-intra sa trial halin sa 17 ka pungsod. Apang sa tumbiyernas ginpagwa sa publiko sang The Lancet ang observational study sini nga may angot sang hydroxychloroquine kag chloroquine sa mga pasyente. Sudod kay WHO Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus, nagsapol ang executive group sang Solidarity Trial nga nagatiglawas sa napulo ka mga participating countries kag nga nakasugtan nga i-revise anay ang mga ebidensya nga natipon sa nagkalain-lain nga mga pungsod. Una sa balita, una sa aksyon! Sa sports balita, ginasuportahan ni Philippine basketball legend Alan Kaidik ang karon nga Gilas Pilipinas programa nga iyagin komparar sa Northern Cement squad nga naging kabahin siya sa antong 1980s. Sulo sa PBA legend, ginaporma ang Gilas Pilipinas sa tuyo nga makalabot sa 2023 FIBA Basketball World Cup.
ang Gilas Pilipinas program sa diin si Tab Baldwin ang director ang nagatingwa nga makadaog sa mga kompetisyon samtang ginahanas ang mga players nga mangin kabahin sang national team sa 2023. Wala naman sang issue para sa PBA legend sa mga hubin nga mga players nga kabahin sang team nga suno sa iya. Ini ang ma-develop lamang pagi sa pag-practice, teamwork, kumpiyansa, experience abroad, kaghampang sa PBA. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa atong balita entertainment, ginbalikan sa actress nga si Kim Chu ang naeksperyensyahan niya tungod sang kontrobersyal nga pahayag sini nga bawal lumabas halin sa pagpangbash tugtog nga makapangita siya sa nga kabakod agud nga magtindog liwat sa among nga hangkat. Na buyan ni Kim ang palayag sa isa ka Facebook Live sa tong Mayo 8 kakonseniin ginpakamalahot nila sa ibang kaupod man nga mga kapamilya stars sa pagpauntat sa gobyerno sa free broadcast operations ng ABS-CBN. Suro kay Kim nga mas positibo na siya pila ka semana matapos nga maglikaw sa social media bangod sa pagkamalaot nga iya nabatunan halin sa mga netizen. Magluwas sa meme sa gingamit man sa TikTok video sa mga tawo nga nagasaot ang kanta nga halin sa pahayag ni Kim kag didto niya na-realize nga may mga tawo naman siya nga napalipay bangod sa natabo. Sa ulihi, gina-release ni Kim sa digital streaming platforms ang kanta nga halin sa iya nag-trending nga palayag. Nadala na sa top 12 sa nga iTunes Philippines chart ang kanta kag nag-launch man ang actress sang t-shirts nga nakaimprenta ang iya ginpahayag. Pagagamito naman ni Kim ang pondo nga matipon para sa mga pamilya nga apektado sang lockdown. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 43 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Martes, Mayo 26 tuig 2020. Sa liwat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag-Aksyon Day, Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!